Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. To inform and educate, its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:07 na. Maying gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayong gabi, Action Breaker sa aton mga listeners. No, aridulong naton lakat sa aton nga timpo sini nga gabi. Huwebes kita karon, Nobyembre 19 to 2020. Mayo ang aton timpo, ang aton nga weather system dito lang sa pinakapunta sa naaminan sang Luzon. Naga-influensya ang amihan o Northeast Monsoon. Nga ang lugar sang Batanes kag Babuyan Islands may pagulugan umang kalangitan at nga magalumon ang kahawaan. May dala ini naligwin nga mga mahinay kung manipis lamang ang mga pagulan o kung pagtulutaliti nga halin ini sa Northeast Monsoon o kung hangin amihan. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod na lakip kita dire sa Western Seaboard sa Kabisayan, may pag-uumbuuman ang kahawaan hasta sa magalumon ng aton kalangitan pag-aupdan ini sa may naligwin nga pag-ulan. Halin ini sa localized thunderstorms sa gihapon ng pinakapunta sang naaminan sang Luzon ara sa kasarangan nga huyop sang hangin nga magahalin sa direksyon namin na sidlangan pakadto na sidlangan o kon northeast to east nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Kag ang iban nga bahin sa aton pungsod ara sa mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin magahalin naman ini namin na sidlangan o kon northeast nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton action line, no, may pag-uumguum sa gihapon ng aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. May naligwin lamang ini nga pag-ulan ng aton mabatyagan sa kapugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sa hangin magahalin ni namin na sidlangan maga-influensya sa kabugusan sa isla sang Negros. Kag kalmado ang aton baybayon nagapabilin ang kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 6:13 sini nga gabi way lang gidugay, no, naghunas 0.4 metro ang takos ang nabawon balos ang taob 1:12 karon sa kagahon sa takos nga 1.9 metro ang kadalumon. Alas 5:18 naman sinihapon nagpahuway siya rin adlaw magapakita ni siya alas 5:41 buwas sa aga. Ari kita 26 hasta 32 degrees Celsius kung 78.8 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit.
Nini ang kabugusan sa aton lakat simpo sing gabi action bright. Mapaang-paang Sir Gan, no? Portido, pila nakadlaw, no? Oo, do okay man lang. Aha. Tapos, So, basic tingbon niya naman. hindi lang. Budlay, no? Sige, pero piniparar lang din kita, no? Preparar Sige. lang ta. Yeah, Sir Gan, salamat mayong gabi. Okay, welcome. Mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Sa balita, sa aksyon. Kapag ka once sumambanas lang ni Sir Gan ni Republika, ilan na obra sa matag adlaw nga tanan makaksyon, lantaw sa lakat sang panahon mo. Balaan na nilang giho sa mga clouds na da, balaan lang giho kung anong nga katabo to sa Pacific Ocean. So, tanan nga mga sitwasyon kung bagyo ang paghahambalan, ginasinag na nila. Anyway, sa mga utod na ton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7. Sa balita, sa aksyon. Antes pa naman ang tanan makaaksyon ang aton pagpangamuyo gid batok sa COVID-19. Bisan na pa nga sa isang balatian disaster kag iban pa nga kalalatan. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time, la 7:14 na mga kaksyon sa mga adlaw, Webes, kita, yari na sa Nobyembre 19, 2020. Anyways, naga-monitor na kamodri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Sa balita, sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagiya sa Aksyon, radyobacolod.com.ph. Bisita man ka mo na sa web kay makamonitor man, makabasa pa sa YouTube, ara pagid kag sa Twitter account naton. Ano? Paki-like, paki-click, like and share lang dira sa aton sa Facebook ka. Pero at least lapad pagid ang aton sa pagpalapnag sang information. And sa aton sa mga texters, yaning numero 0938-225-5017. Sa aton sa mga watchers, sa mga viewers naton,
bisita lang sa comment section. Kay tagaan taga-karon sa hustisya ang inyo sini nga mga mensahe kag hangyo lang ako. 2 to 3 liners lang please para mabasahan tagid halos tanan. Kay kung tamaan na kalawig ang iban karon hindi taman matalopangdan mga kaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Top Las Nuwebe ang takna sininga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sininga pagpangalagad? Aksidente sa Dalanon kagabi mga kaksyon, patay ang mag-live-in dito sa Baaw, Bago City. Sumalpok ang motorsiklo nga ginsakyan nila sa nasugata nga tricycle. Kay naglapaw sila sa kurbada, ang resulta patay gid ining mag-live-in partner na biyaan gid nila temprano pa ang ila siri nga anak. Ang masubo pa di nga balita kay according sa source naton ining mga biktima halin pa sila sa syudad sang San Carlos sa pagduaw man to kag nagkumpanyar may bigro kay may patay man sa himata nila to. Aksyon Firing Line. Hinay-hinay lang mga kaksyon. Hindi sa iban nga balita mga kaksyon sa lokal. Diri sa probinsya sang Negros Occidental, Police Colonel Romy Palge aminado nga wala pagid sang may nagkaladakpan nga mga drug lords nang nagabaligya gidya sang dalagko kag milyones abi supporters kag suppliers sang illegal nga droga. Subong man mga kaksyon, ining ginatawag naton illegal nga panahor. Di pa dayon paning illegal nga panahor dire. Pero galing kay daw kagagmay na ginman sang panahor di nga illegal. Ang kakadakpan subong kada semana ang binulang. Aksyon Firing Line. Ani mga ritubado man ni klase mga tao mo kapila na ginambalan nga di anay magbinulang kay para ma-avoid sa paglapta sining COVID-19. Hala, binulang mangyapon, binulang. May mga pulis na ganing reklamo nga lain ang gindakop. Lain ang ginpapriso ang pamangkot nga Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita mga kaksyon diri sa Bacolod iyaho, isaya ka persona nagpangihi lang gwardya, inagaw yang 12 gauge shotgun. Aksyon Firing Line. Nano man bisig gwardya kay dapat bisan nagapanghi kang shotgun mo dapat itabid mo gina sa lawas mo kay bisan ano nga lalasanay nyo nga duwa. Bisan hindi ka action JM makapaniper, importanteng shotgun mo hindi makuha. Aksyon Firing Line. Siguro ginunaya na yung paniper niya para hindi makitaan ang original nga shotgun. Pero ang ang iya sining service firearm ihati nakuha gid. May lang may mga kwano, may mga bystander na kastiguhan yang nagapangagaw armas. Sa iban nga balita mga kaksyon, ang Highway Patrol Group o kon HPG, no? Maga-coordinate kag magabulig sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH. Siring padayon nga Road Clearing Operation 2.0. Action Firing Line. Dapat lang kay mga national highways talis Bacolod do. Kanugon sang bike lane nga 61 million pesos hindi magamit kay ginhimo bulkitan, ginhimo talyer, ang malain pagidi kay ginhimo iban yang nga balaligyaan. Action Firing Line. Ginsaway naman ni sila sang una tong road clearing operation. Nagbalalik pangyapon, in short mga TB gini nga mga tao man bagul. Action Firing Line. Sa iban nga balita mga kaksyon, congratulations sa 7 taran ka mga barangay diri sa 61 ka barangay sa syudad sa Bacolod kay ginlaragway diri nga ini sila mga maayo ara sa best practices kon COVID-19 ang paghahambalan. Tikon the best kada goods pito lang out of 61 ang iban gano kamudaya gatulog-tulog lang. Action Firing Line. Oh. Sanjang oprano. Kag padayon ang surveillance mga kaksyon nga COVID testing diri sa Bacolod. Sa siring nga mga tiniyon, may mga pila ka mga kompanya diri nga ginapidalom sa COVID testing sa gihapon. Ang Bacolod today may ara sang 15 nga panibag-ong positibo sining COVID-19. And then ang Negros Occidental may 34. Ang kuha naman niyang Capiz may 22. Ang Iloilo City 13 o kung Iloilo Province 13. Ang Iloilo City naman niya 12 mga kaksyon. Sa probinsya nga balita ho, pagkabuhang sang tubig sa Ginpasira nga minahan sa Sipalay wala sang kahalitan suno kay Kapitan Canilio mga kaksyon. Action Firing Line. Basta gani mga buhang-buhang tubig kulbaan ko na kaya mo ni tabo to sa may Magat Dam ho.
sa Southern Luzon, labi na gid sa Cagayan Valley kay sa Isabela tubla nga mo to nga dudutayan madula ang ilaw sini nga lugar didto mga kaaksyon. Action Firing Line. Kag ang aton sini main issue for tonight, no? Ang pinaka main topic naton subong nga gabi. Atensyon, taga Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Principal Leia Kimba, principal sang Pandanon Elementary School. May tagreklamo diri ma'am against sa imo. Kadamo sa mga reklamo pumuloyo gid ini. Action Firing Line. Government versus government. Nga nagambal kita government versus government. Kaya ang tao pumuloyo, gobyerno man ni sila. Si Madam Leia, empleyado man sa gobyerno. Action Firing Line. Ano ayhan kalihitimo ining reklamo sang pumuloyo da sa Barangay Pandanon? Nga ang mga tagreklamo do gagwa gid sa ila sini nga panit subongo. Ang balila hindi pwede nga hindi inireklamo. Sobra na. Tama na. Hindi lang mga komunidad pati ko ba ito may mga maestra pa nga daw mareklamo man. Action Firing Line. Action Brian Borden. Action Firing Line. Nga daw ka kontra gini nila kay Madam Leia Kimbaman. Ano gining nahimo ni Madam da kay ti maghambal kita principal. Dapat good model no? Sa mga teachers niya kag sa mga estudyante. Action Firing Line. Hindi mabag-o sa akon mind ining si Madam Kimba. No? Kay batian ko ng tingog pero I'm sorry kay duway pagid ko kita personally. Kakita ko guro personally siya pero di ko lang ma-recall ang akon nga hitsura. Akon hitsura. Ang iyang nga nawong. Basi may makasenda sa akon. Kag makalantaw man tabla ko ng hitsura ni Ma'am Kimba nga daw kadamo gini nga pangakig sa iya man. Oo, daw ka principal, magambal kita principal kundi maayo, no? Na muna abi. Hindi ka man guro maglabot sa punto action JM nga mano ma-retire ka na kun dad kag hindi mayong attitude mo da. Action Firing Line. Pero galing basta ginagwantala ni sang iban. Action Brian Borden. Action Firing Line. Introduction pala na, balikan ko na karon kay mategral tagreklamo naton atat na subong. Action Firing Line. May 126 ka mga Iloy nagpirma sa petisyon nga pahalinon ining si Ma'am Kimba dira. Kagano pagid nga mga reklamo karon. Ti ma-retire naman ni sa Enero tani pahalinon ta pagid. Galing ti basi blind di nagid gwapo. Action Firing Line. Balikan ko na karon maka-action kay do kanamit gid nga isyu subong nga gabi parte kay Ma'am Kimba. Basi ka monitor si Ma'am Kimba mama. We are open para sa imo sini nga pagtawag kay ayo man ta sa imo. Di pwede nga mag-interview lang kita sa tagreklamo. Hindi ta pangayoon ang side di Madam Kimba. Action Firing Line. Malagaw lang ko kadali sa nasyonal kalma lang mga taga Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, sigurado ko daw ubos-ubos subong da action radyo gid kimamati gid sa tagreklamo Action Firing Line. Imagine mo na nga may nag-post na nagyapon sa Facebook gani mo bantayan sa Action Firing Line. Purte yang nga kampanya nila to mo. Nagpiyait sa din na tumaduay kagwang isyo namon ti pagwaon to subong gabi. Action Brian Borden. Action Firing Line. Ang balita sa nasyonal mga kaaksyon, ariho, kay ang balita unahon ko, kalma lang ka mo intro pa lang to, abi nila muna to Action Firing Line. Babalita ko na sa COVID-19 sa international, Action JM didto iya sa Amerika, may ara na sang US nga authorization, distribution, sang bakuna sining Pfizer kag subong man Moderna Incorporated. Action Firing Line. Abi mo Action JM kung saan o ini, masunod na nga simana. Mangtuslok na to sila sang bakuna Action JM mo. Suno kay US Health and Human Services Secretary nga si Alex Azar. 40 kamilyon nga doses ang paghimuon nila. 2 shots kada 4 ka simana. So, ginalauman mga kaaksyon nga sa sina nga mga binulan. May pila na ka mga persona nga maturukan nila sining nasambit iyang bakuna. Ang Pfizer kag ang Moderna Incorporated amoning duha nga nag-intra sa mga clinical trials mga kaaksyon that 95% na epektibo gid sa Action JM. Congratulations sa Amerika ti ila nito dito lapit sa ilagin una gidto sila. And
ang Amerika subong nagapanguna sa tuman kadamo sang ginatawag naton inang nagkalamatay sa COVID-19. Kag damo man sang positive. Action firing line. Masobra na sila to 250,000 ang nagkalamatay sa nasambit iyang pungsod Amerika. Naga-eleksyon lang to sila pero ang COVID-19 to nagaratsada man. Action firing line. So amo na ning sabat mga kaksyon sang nasambit iyang COVID-19 kay may ara na sila didto sang bakuna sa masunod nga simana. Action firing line. Kita diri iya sa pungsod Pilipinas mga kaksyon ang nasambit iya nga bakuna suno kay DOH Secretary iya nga mo si Francisco Duque III base sa second or third quarter pa Action JM sang 2021. Ang aton diri health protocol na lang gid. Kay kung magpawala kita kag sa second or third quarter pa ining bakuna para sa Pilipinas, kag hindi kita magtuman sang health protocol base magdamo ang makaladisgrasya di sa aton. Pero ginaprobahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang advance payments, advance market commitments para ginatawag ini nga private vaccine developer makaksyon, dira na baklon sila private-public partnership o tripartite agreement para iya sa Emergency Use Authority sining nasambit nga bakuna ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Hulat-hulaton tani ang COVID-19 karon sa Pilipinas nagdangat na sa 413,430. Ang bag-o subong adlaw 1,337. Ang aktibo nagapabilin sa 30,493. Ang naka-recover 374,939. Kagang patay 7,998. Action firing line. 7,998 patay sa Amerika kagiban nga pungsod ya tag 200,000 na. Action firing line. Di mayad-ayad kita diri kay do hindi gid amo na kadamo ang nagkalamatay diri sa aton kag pangamuyo gid kita nga hindi gid kita matam-an diri kag sunod lang kita sa mando sang aton nga gobyerno mga kaksyon. Action firing line. Last 27 pabosan ko ng isyo parte sa ginapangita mga kaksyon ni Senador Ping Lacson kay gusto ya pa explikaron diri ang kamera parte yang nga kwarta for 2021 nga ginkuha nila sa 4.5 trillion pesos nga national budget ho kay mga kongresista subong basi busog gini sila 620 million to 15 billion pesos ang ginkuha sang kamera para ipanagtag sa mga kongresista sa mga distrito nga dira sila na naga-duty mga kaksyon. Pwerte yang nga kwarta kag ang lain pa diri kay may ara gid sang 15.351 billion pesos para lang na Action JM sa 1st District sang Davao City. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ko na boss kay nga resource person ko sina nga si Congressman Stephen Paduano alang-alang siya for tonight nga interview pabasa naton ina no kay masako sila subong didto sa Kongreso. Action firing line. Sige, balik ko diri sa lokal. Unahon ko gini anay si Madam Kimbaha kay kadamo gid sa nagaayo diri sa aton. And pamatian taning ila sining nga reklamo gid abi dira sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto, no? Hindi ko ya mag-una hambal subong sang iban nga mga reklamo nila. Amo lang tong isa tong ginareklamo nila overstaying ko no nga dapat every 5 years mga kaksyon si Madam Principal Kimba ang dapat nga mag saylo no sa iban nga buluthuan no pero ti discretion man na iya sang DepEd labi na gid kon luyag kag indi sang supervisor nila ti ila na iya. Action firing line. Pero batian ta nagkaroon na ano pagid balang iban nga reklamo kay Madam Kimba man kun nga ang daw kadamo gid nagakurisong pagkabalo nila kahapon nga mapa-interview ding tagreklamo sa Action Radio doga enjoy ang iban. Doon nalipay sila, may ara, ganyan hambal Action Oliver, ay salamat. Nag-graduate na lang ko sa ina nga bulutuan, nagpa-abroad na ko, namana na ko,
na may bata na kusubong, si Kimba Mangyapon ang prinsipal. Action firing line. Amo na blang hambal nila blaw, tiano giblang sala ni Ma'am Kimba, no? Gusto ko ibaluon sa buong gabi. Kag Ma'am Kimba si nagamonitor ka, ayoon tagid ka mama. Online sa firing line. Ari na sa aton sininga si Madam Lourdes Noni anto apelyido, yaman do di makuka ano sa apelyido sini basta amit ni siya sang nagdalaga ni siya mo. Ti kay namanagid siya. Kay namanagid siya kay ti namana siya. Namana siya Nonyala ng apelyido ni Subong. Sige. Si Ma'am Lourdes Nonyala, ma'am, good evening. Good evening, Action Bray. Salamat gid sa time medyo physical distancing kada guro sa radyo mo para hindi mag-echo, ma'am. Sige, layo ko, anay dali lang. Mga 1 kilometro, okay naman guro? Hindi lang. Sige. Okay daw, okay na, no? Okay na. Mabatian mo na gid ko, ma'am. Oo. Basi pwede mahinay-hinayan ang radyo, tapos dira kalayo pamati sa cellphone ko. Sige. Okay, sige. Ara na, okay na? Oo. Sigurado ko galantaw ka mo da Facebook, ano? Nakita mong itsura. Nakita mong itsura mo? Oo. Anong color sa bayo mo? Ang color sa bayo ko, black nga dati. Hindi, subong ang sa picture bla sa live, kundi pula. Kibot ka no, may picture mo ko, may picture ta ka. Mo gani nga nagpula ko daya. Ati kay si Action Brian. Tingala ka din kung nagkuha sa litrato, bay na lang da, no? At least may litrato ko sa imo. Bay na lang da. Ma'am, sige. Pasunuron ta lang niha, hindi ta na ipaglawigo na. Pasunuron ta. Tagreklamo, una na Iloy, ikaw sa mga estudyante dira sa Pandanon Elementary School. May mga estudyante ka pa na subong. Nakagraduate grade 6 din man ang laki ko nga sinagot. Kaling kay tinabot ang ICQ ay na dayon. Okay, why madayon? So, may ara pa yung mga bata, yung mga apo ko ya. Estudyante. Pila kabilog 5 panada. May estudyante kada apo, kabataan kag iban pa no. May ara ka sang ano ka officer ikaw sang Pandanon Elementary School. Mga pinabla sa mga PTA, mga parents bala, teachers association. Hindi, homeroom lang. Sa homeroom lang. Anyway, sige. Anong imong posisyon da sa homeroom nyo? Sekretarya. Manog ano tawag sina? Manog sulat tigid gali iya. At the same time tagpamakba man daw mo na abi. Spokesperson, ano? Sige. Nagpalagaw ka mo sang petisyon. Pila ang nagpirma? 126 kabilog. 126 ka maghinikanan. Pila kabilog estudyante may ara ang Pandanon man? Hindi ko lang nakuha kung pila, basta daw 400 daw sila. Okay, so why ka mo ka meet abis ang 50%? Anyways, bisan pila man lang ako may petition, ano? So ang inyo petition, anong nabutang? Actually may ari ako diri mo. May dokumento ko no? I'm sorry, liwat. Kay way kakabalo, may documents man ko ginauyatan, hindi man halin sa imo. Gusto ko lang ipaplastar sa imo, ma'am. Una, ano ang ginareklamo nyo? Ang first lang, una, anong ginareklamo nyo, ma'am? Ang first da nga ginareklamo namon da, ang iyang overstaying na da. Okay. Nag-over sa sang 15 years. 15 years. Anong inyo sila nga pagkahibalo dapat ng isa ka principal pila ka tuig sa isa ka buluthuan? Dapat na damo man principal di nga nag-agi 5 years man lang ang pinakatlawig nila da. Okay, 5 years dapat silo naman. Transfer naman kundi inda nga eskwelahan. Sige, okay. So kung naglapogin man siya sa 5 years, kinanglan gid bala nga ireklamo ta siya agud i-transfer for what purpose abi nga ang ireklamo ta gid siya? Ang amon da iya hindi man kay sila nga magamo gid no, may gamo nga mapatunga. Ang amon nang da nga ginahangyo sa iya, transfer lang siya. Yes, gani nga ang atuyo nyo gid nga pasaylohon siya anong problema? Kay hindi siya maabi-abihon sa mga tawo, sa mga ginikanan magkadto da. Kung anong kinanglan sa ginikanan da, may ara pa tendency nga tiga niya pa. Hindi nakambal, ay adlok sa iya. Oy, tingakigan, anong sala abi sang mga ginikanan?
example. Aha. For example lang niya natabo na Mm. subong maestra na nasa sa La Castellana, sa Crossing Magallaon, La Okay. Castellana. Okay, oo. Turbina ang apelyido, sina taga-diri na tumandok. Mhm. Kispila sa La Castellana, Okay. kuha pa lang maestra, nagkuha Form 137 di. Aha. Wala yato yung hindi paraha. Balik-balik ang bata, balik-balik. Okay. Mm. Mhm. Tapos, isa kabis na tawag sang assembly meeting. Assembly meeting nga, general. Assembly meeting. Mhm. Wala to, tani man ng isa ka iloy na pangakig. Kung wala man saya ng akig, naging pamangkot sa isang parte sa MOOE na. Kung ano, ina siya. Okay. Ang Mhm. sinabat niya, ging kumpas siya pa ang papel sa Mhm. magsilinga. Kung i-explicar ko ni sa inyo, hindi ko ni Japon ma-explicar sa inyo kay ini, hindi man Japon kamo makahangop kay ini in English ini. Okay, dali gid lang. Maghambal kita for the benefit sa aton nga mga listeners. Ang ginatawag nga MOOE, amo ni siya ang Maintenance and Order Operating Expenses, ano? So ini diri para sa ihibalo nila, ginagamit ini sa pang-utilize dira sa buluthuan. Kung anong mga kinahanglanon dapat dira inakuhaon gid sa sina nga pundo halin mismo sa Department of Education, no? So ginpamangkot ninyo kon anong ginpamangkot yung anong gingastuhan daw mo sina? Anong gingamitan? Mhm. Kay nakabalo kami nga may MOOE man nang gali nga ang kada tuig kun nano kag nano to sa eskwelahan kundiin malakat ang kabataan kami nga ginikanan sertifikado baka pangita 100 pesos para makapabalos kabataan kay ti mangayaw ng mga bata. Aga pa donate siya gali iya. Donation. Kada tuig basi nga i-project ni amo to. Mhm. Pati man kami kay way kami kabalo yang may MOOE gali ang eskwelahan. Okay, so nagapa-donate siya para sa mga projects kag iban pa. Okay, so Mayara pagid. Mhm. Kapoy mangita. Pinsarab lang 100 pesos magwa sa amon nga bako-bako namon action drive. Aha. Sige lang kami nga amot ako na lang alam mo tanda. Tido ginabawal man ang amotay. Malang gali na nga MOOE ina. Aha, kag ginabawal giniya sa Department of Education nga magsagi ka paamot sa maginikanan mo. Permi ginadiya, kada tuig ginadiya. Mhm. So ikaw mga kapila ka na nag-amot nay? Damo na? Di ang ulihi ko ganyan estudyanteng kinagot ko na halin from 1 to 6 kada tuig. Kung anong alamutan gamot ko. Mhm. Okay. So okay, sige. Amo nang una overstaying siya pila na siya katuig dahaw? 15 years na siya. 15 na katuig. Baluwig-lawig naman tuod, no? Mag 15 katuig. Okay, sige, dira. Okay lang na siya. Ah, At amo- yun blay mamangkot ko be. Okay lang na siya nga mag-overstaying sa susunod ng 15 years. Ako hindi ko kasabat. Eskwelahan. Ako hindi ko kasabat. The first hand, hindi ko ya taga Department of Education, no? So, ina nga pamangkot mo i-reserve ta na kay pamangkot na sa DepEd. Kung ano gibala ang dapat nga gakatabo sa isa ka principal abi, no? Kung pila sa katuig sa dira. Okay, sige, dira na ta. Ikaduha anong reklamo nyo pagin, ma'am? Ang ikaduha pagid, ang ginatawag lang nga wala tang transparency. Ano? Bawal ko no i-utilize. Dali lang gid. Balik ta to sa MOOE. Bawal i-utilize pero basta gamiton siya gahapon sa kinahanglanon sa bulutuan. Okay, sige. Thank you gid sa nagahatag diri sa aton information na. Okay, next, ano pa gid ang reklamo? Transparency. Transparent meaning dapat mangin open si ma'am sa tanan nga mga gakatabo sa bulutuan abe. Damo sina. Okay. Anong ginapangita nyo nga transparency? Anong ginapangita nyo sa iya? Wala siya mga apat na karong katuig, manug apat na katuig nga wala gid siya sa General Assembly meeting. Amo lang nadatani ang ginaayo. Nga kun anong kakwan pag ang covered court na bala. Okay. Namon sang eskwelahan. Nga may MOOE man nang gali na nga asubong sina ang gwa sang namon covered court na. Okay, dito lang taanay sa apat ka tuig nga wala siya kaagi assembly abi. So sa apat ka tuig nga subong lang kamo nagreklamo abi nga wala siya nag-assembly, ma'am. Kay karon naman kami nakabalo nga amo na kay subong ang eskwelahan 30 na kasiot.
Okay. Why na dakwan? Why na may tawag sina? Why na sang nalimpyuhan ina? Wala. Mhm. Subong batyagan niya, sang sinilang nga na batyagan niya nga daw may petition ang komunidad, Mhm. ginamat-amat na dapat man, amat-amat ka tinlo. Pero sa likod tiya, pandito, kalunan dito ya. Bisan why paning Pati dragon to. Bisan why pula paning pandemya, why ginamatinluan da? Ang sa likod ya, higgo dito ya. Why to ya, pader. Pero subong may bantay na to kuno. Bantay dahil, utility. May bantay na to kuno subong, no? Utility, subong gabi ni, why na nabantay. Adlaw lang. Adlaw lang. Okay. Sige. Okay, amo nang isa ka reklamo. Ano pag itong reklamo hambal mo kay na parte sa ano na sa covered court. Okay. Okay. Ano natabo sa covered court nga ini? Ang covered court na, tani, uuwi naman na tani ang magasto sina. Hindi kay, nagala kami ka amot na yung ginikanan nga para lang madamot-damot na ang mapatindugan at ang kawayan na dakang kahoy na. Okay. Ano ang covered court kahoy? Kahoy. Ang kauto diya filtras na kay ang istorya na is na tani dapat amat-amat lang. Pero hindi kahoy kagawayan, dapat ya kwan gid sa salon gid dapat. Dapat gid. Pero nakatuig na balikan tabi si Nanay Abi. Action Firing Line. Ginapamat-amat na lang sa iya no, ginapasunod ta una overstaying ko no. So gina-question nila, no? So makasabat sina Dip Edged. Kon kabalo ka ang mga principal ni, mga teachers ni sa Lusaylo man ni sila mo. Ma'am, balik sa imo sa kahoy na tato, ma'am. Oo. Okay. May atop na ni, no? May atop na na. Ang amo ning kahoy ginhimo nga balayan amo na? Amo na siya. Tipilan ako nung gasto da. Amo lang na rin hindi ko makakwanto kung may chimpo ka tani iya, makadto ka di para makita mo aktual. Hindi na lang ko hindi na lang ko kadto da kay gapati naman ko yung panugin mo ya, ma'am. Way na ko ya problema kay ti gapanugin ka masang husto ya, ikaw ya mismo. Apa bangkot na pilang gasto sina Abi, pilang gasto. Hindi naman namo na masaulo kung pilagi ang gasto kay ti amatamat man lang namo. Okay, amo na gani nga wala kamo kabalo kay wala siya ka pa-assembly sa inyo, di ba? Amo na daw, insakto na. Imakon mo lang na. Tapos, niya na pagid. Ano pagid? Okay. Ang pader nga donasyon sa mga alumni nga kabataan, nasubong ato na sa sagba. Ginikanan, magdalaog ang kabataan sa mis-mis na. Why na ila partida, maskin 5 na, take all na tanan. Araw nga subong, hindi na mabasahan kay ginurot na nakapintaw. Di ba uso pa nagyapon sa umada ang nagapamismis Abi, no? Sinikaroon na nang wala kay napading niya. Okay, tapos magpamisda, ginapakolek na do ginabutangan ng hatagan sobre abing maginikanan, magpangayo kayo abing ati donate kada 5 pesos, abi 20 kay para bundak mo to para magdaog bata mo, namo na be. Linibo na daya. Okay, so kung ato na nato sulod, kwaon niya na tanan-tanan, wala sa may babalik to sa bata, sa Iloy? Wala, kwarta sa lata, all. So meaning gali, ang winner hindi ka take all, kundi si Ma'am Kimba, take all, damo sina. Correct. Pero hindi sa personally sa bulsay ni Guro, sa bulutuan, Guro kakadto ni Ma'am, amo ni mga project nyo. Na, amo na dang problema, ya kay Wai sa gani, nagapatawag assembly meeting. General. Amo nang wala sang transparency nga ginatawag. Ano pagid? Ano pagid ang ibang problema? Ang problema pagida, ang amo lang na sa iya nga kung anong ito mapot mo siya, gapangatid siya, albo-sa gani sang ito. Mga namangkot kami kung ano na siya. Okay. Ang kwan niya, may ginareklamo kato kahapon sa nanawag ka sa ako na to inang computer nga may magamit. Ano to? Ara pa. 12 units na lang computer na computeran na ara na subang sa computer rom mga way nakatilaw gamit mga duwa na katuig subong na da ara na da. Tiway na natuktukan o kon ginlawaan Abi? Ano ang sitwasyon sinada? Ang bota dapat tulutin luan niya naguro sa iya utility. Daka nakasulod kito sa nagigligad nga daw. So tinlo man, so kuno guba, ambot lang ayan, ngayon takbalo kun guba tood. Kani amo na lang problema ya gani sa ginikanan. Kay wa isa gani gipatawag assembly. Okay, 12 ginakabilo gali da sulod.
Wala yan na ginapagamit sa kabataan, wala yan man na ginapagamit sa mga maestra. Iyan na isang DepEd gidya, hindi niya donation. Iya sang DepEd giniya nga hatag da o padala da. Ang bati ko sa isa ka maestro to nga nagambal nga national ang nag-deliver da. Ati ya ka DepEd ginaguro para sa mga estudyante. Okay, so una, bawal pa ning computer sa estudyante ta, pero subong sa lamharon mo, dapat mapraktison ka na, kayara ka na sa bago nga dimension, subong sang sitwasyon sang technology naton sa kalibutan, ano? So, inaway gina mapagamit-gamit, sinong gagamit da? Halimaw? Anong gagamit da? Sulod? Tamawo, guro? Amo na, guro nagkalaguba na lang, gid kay way gidya mausar, ina. Tamawo na guro ang gagamit na, kay waya maging pagamit. Okay. Sige. Ano ining ang petisyon nyo? Di na ni nakalambot subong. Magluwas ka nagpa-interview ka diri sa Action Radio. Ang petisyon nyo di na ni nakalambot subong. Dito na sa division office. So anong action? Anong action nila dito? Ayun. Nakadto di ang assistant superintendent sa develop. Tapos, nang gusto naman tanong mag-istorya sa iya, kay hindi sa mag-istorya sa amon, ang kasulod ng tuya, mga maestra lang sa ang gin-istorya niya, why petitioners. Hindi sa magtubang sa amon. Ano ko nung rason ko, no? Laman sa gambal, kung anong rason niya nga, hindi sa magtubang sa amon. Okay, so gina-follow up nyo maning reklamo nyo? Gina-follow up na naman, galing kay Ambot lang sina, hindi na ako nakaintindi sang obra nila na. Ay, okay. Ang pamangkot diri ma'am, sa sulod sang 15 ka tuig, dadugay niyo naman gali ginaantos ning batasan yang amo sila. Nga subon nang ikaw mo yung nagtumar ka, nag-take action sini. Kaya nga hindi kami mag-action sina petition kay pati gani ang ginikanan kung magkadto da, hindi kani kambal, kiga niya si taon niya. Uy, nano man na yung klase principal naman? Berarti na siya kakman ka ambot. Kataon guro klayo na. Gakao. Way man siya panguling sulod sa eskwelahan da? O ano nga sitwasyon? Oo. Di tapos? Kung anong parehas na ang nakakunan ko gidang nalainan gida sang buot ko na balang isa ano kasi ang mga ayo kasi good morning ma'am wala ka sabat. Basi wake bati? Basi way sa kuro ka bati? Basi hinay tingog mo? Imposible na nga, hindi sa ikabati at bangay ka mga duwa. May naguruya pag kung gusto mo good morning, may sa kabati, singitan mo, hoy! Good morning! Namo muna tani, blaw. Guro makabati na, guro magtalalagsik dang unod sang dulunggan niya, guro kon singitan mo siya, no? Way mo ang ginhimo na, ma'am. Ang amo lang da iya, kimbray nga, gahangyo lang gid kami nga. Kung hindi man ang saya mag-retired pa ya, timplano pa, transfer na lang sa, kaya ginasumura na kami di sa iya. Okay. Basi ano man Purtino. Anyways, Ario, after sining interview naton, dali lagi lang may pamangkot ko, ma'am. May galusot ding information mo, pero di man ni magpakilala man. May personal kamo nga akig kay Ma'am Kimba. May tawo nga gusto lang gid nga gamiton kamo abi para mapahalina da siya. Wala. Amo nang ginaya nga ginikanan kay kadamo na natang ginikanan. May ara sa nagligad to nga mga binudan may nagsakan ato sa division nga nagaobra sa sulod utility. Nagsaka na sa division nagreklamo sa about ang iyang sweldo. So ay ko tayo nagpasilabot ya kay iyato ya mo. Dawa ito makwan ti niya kay naggrupo kami ya. Nagrupo nagi kami ya damo nagi kami niya ti ba imposible na gid niya nga hindi nila niya pagsapakon niya. Okay, kaga lehitimo man ang inyo sa nga petisyon abe. Okay. So why ni isang personalay diyan no inyo ya kwantud tuod niya kausa niyo ya nga ti amo na iyasang tanan bilog dira nga tagreklamo. Nga ang 126 lang out of 400 abe nga mga ginikanan da ang nagpirma. Mga estudyante, mga amo na bitadamo, tigaling kayo sa isa ka ginikanan, ang iyan na estudyante, tagapat ka bilog mo, duwa, tatlo. Okay, may sindihan. Sindihan taman ang sitwasyon, ano? So, kumusta ng covered court nyo, Mayo man? Kiti nga ang atop, the first time ko, Action Oliver, kabati covered court nga, ang imo nga babalayan sa babaw, kawayan, kag kahoy, iya? Na ano na iya? Tapos ang atop ya, sinman?
Abi mo, hindi pa gina namon maagwantahan. Ay, inang balang ang pagpangwaya bilang way kabalong ginikanan da. Ang pag-ano? Pagpangwaya sang dada isang kilaan niya, wala kabalong ginikanan da. May ginapanguha na siya? Oo eh. Mga ano naman? Mga ano na siya? Gapirol sang hindi taga-diri nga mga tao. Uy, anong ginapaobra Tamawi. niya? Anong ginapaobra niya? Di kay nahadlukan sa iya, siyempre mapirma na gid lang. Bugat, corruption, ang maginamo na. Oh. Ha? So may ebidensya ka muna, ma'am? May ebidensya ka muna sa mga polo payroll niya na ina? Ara, kung gusto mo, kadto ka dispandanon, kay natanan di plastar ka. Ati, subong okay na ni, kompleto na ni siya, ma'am. Tanan nga ginahambal mo, noted na niya. Kaya ikaw yung tagreklamo mo. Why na tali, kwan? Kabalo ko, tanan nga ginistorya mo da, may dokumento, ini nga ginauyatan mo subong. Oo. Kompleto, gid. Kompleto, gid. Kompleto, gid. Sige. After sini, ma'am, if in case na ang division, abi, hindi mag-action pagid sini, abi, and then si ma'am Kimba, abi, hindi pagin magsaylo, ano may ma-file ka mo kaso? Ilapalabot yun sa korte? Ano nga sitwasyon? Daw dira, gid guro. Kay tiway pa kami kalabot sa ombudsman. Basi kung ombudsman man lang yung makabulig sa amon sini. Magit at ano sa fiscal, no? Amat-amaton, talang kayo layo na tong ombudsman. Amat-amaton, tagid ni. Kung tani na daw, indiretso ko na tani kung wala may nagpugong mo. Irikta-rikta nyo. Pero nag-agi naman ka mo ni si Tulay sa barangay? Wala. Itistingin nyo anay sa barangay, abe, para mapasunod. Oo. Ang tanan nga dokumento, are, ginakaptan. May ideya ka man nga si Ma'am Kimba kuno ma-retire na sa Enero? Retire lang saya magpa-ombudsman na kami. Hindi ma-retire na siya sa Enero. Si Enero ma-retire na siya. Pa-ombudsman kami. Hindi, namin ko lang, namin ko yan, ma'am, kabalo ka nga ma-resign ma-retire na siya sa Enero next year. Oo, kabalo ko na. So hindi nyo na lang siya paghulaton, kay duga-duga December naman, tapos Enero na dason. Hindi na. Dapat, kung pwede pa lang, buwas mismo, masaylo na siya. Amo man na Japon, wala na yatupa da. Kung gusto nyo tani, patapos interview tani, buwas mismo, why na da siya, daw mo na gusto nyo, gid. Pag nung kunti, live sa Sabang, 5 days. Naka-leave siya? Hindi na kami tani, gusto nga magbalik na di sa mo, kung nag-live sa. Leo kami pulo panilag na, kaya daw nagpanghakot na to siya kuno? Kabalo ko, ano? Hindi na, muna sa iyo pa-retire niya. Hindi na sa iyo ka-retire ya. Di na ka mo gusto ganing nga 15 siya katuwig na mag-principal, tapos hindi ka pa gusto ma-retire? Hindi. Ang namin ko na yabla, ang namin ko na to, gusto nyo lang sa iluhon sa ibang nga school, anay kung pwede lang gid amo sina. Kung hindi na saya maka-retire, di sa himuuna mo niya. Pero sobra na. Sobra na gid. May idea ka mo nga may mga maestra man nga hindi man good sa iya? Ara gid Damo man? Damo Pero why nagpirma sa petisyon nyo? Kaya nga mo niya petition community niya di alumni ginikanan community. Why labot ang mga teachers abe? Action Bray. Hindi na iya pwede. Dali gid lang balikan di kay nanamitan si Nanay Lourdes patamitan ko gid kay para makatulog garo si Nanay Lourdes bla. Kaga hindi ipagpatulugon si Ma'am Kimba sa ginapanghambal niya sa bunga gabi. Ma'am, balik sa imo, ma'am. Oo. Ano to namin mo, ma'am? Ano to namin mo? Ang ako na iya nga ginahambal, hindi pwede nga hindi yan na ipag i-sabton. Sabton niya na ang tanan na kay ang tanan niya dokumento ara subong. Panid kaniro na ako na kag inaboy sa iya tanan kundi ina nagalin. Ang mga payroll na mga tamaw na. Damo gid ne. Tagpila ni isang kada tawo man. Kadamo. May nagdag pagbiding may nagdaog tantarantan ang nagdaog. Ay, ambal ko pa. Si Jose Fletcha. Sino na siya man? Ay kami nakakilala. Kung sino na siya.
Ano na raffle? Ginrapol ya, ginbidding ya. Anong ginbidding niya? Proyekto? Kwarta. Gani, anong ginbidding niya? Magbidding ka, dapat may project. Ginabidding na. O, anong ginbidding niya? Eh, wala project. Pero may kwarta. Paano? May kwarta, wala tawo. Drawing ni tanan-tanan ni. Oh, okay. Wala na kaya nagdok magambal sa subong. Damo, pag may galing nawig na istorya, alam mo na ginang hindi Ay, hindi natatuya sa medyo masakit. Pag idiri lang tayo sa mga allegations nyo lang. Inin lang gid sa amon nga petisyon. Sa petisyon nyo na lang. Diri na lang kita. Sige. Kabalo ko naga-monitor sa buong Bugos nga pandanon kag Don Salvador da, no? Ano bing gusto mo ipalabot sa iban pagid nga mga Ma'am Kimba anay? Ma'am Kimba anay, gusto mo palabot kay Ma'am Kimba? Sige, action Bray. Na ginapangabay naman sabto niya na. Sabto niya ginaya. Okay. May ang mga dokumento nga ginakaptan kompleto. Pasirok so panigani kay kung sino pang kakinanglan sini. Tagaan ko. Wala gid siya naka-explicar gid sa inyo bisan ka isa lang sa sini mga reklamo niyo na Wala kini post ni namon kag indion kag obra sa insakto. Tapos Sila naman sa katuig niya tipon-tipon namon sini. Ala tipon-tipon sopot-sopot hasta na mag-insakto gid. Kag iduga sa imo. Kano pa ko ni tanya matawag sa imo galing gapon ako nang isog. Okay, sang kada gabi galing nga patamyaw ka di sa akon may ginahuptan ka na gali nga kwan nga kaangay sinigali. Napila na. Tatlo ka tuig ang nainit pagid niya sa iyang isa kananay nga ginakigan na sa sulod sa assembly meeting. Ay. Ato na sa sagwa. Ano man na yaman? Do hindi naman na husto. Ato na sa sagwa. Ang inang hinater niya na nga ang MOOA hindi ko na ma-explican sa inyo. Kay English? In English, hindi man Japon ka mo makaangot ba kala sakit mo na batyagon niya para good morning lang gid na hindi pagid kami kaintindi da. May mother tongue na tasubong sa grade 1 asa sa grade 2 tani nagtuon da siya para magta-translate sa taga Ilonggo, no, ma'am? Oo, bala. Din tayo na nga eskwelahan, nang gineskulahan, tani hindi kita ya kaintindi sa jutay lang ang miskin jutay lang ang English. Okay. Sige, try kong alamboton si Ma'am Kimba ha. Kabay pa nga naga-monitor sa sinima tiniyon kay ang akon nga sitwasyon di subong mediator ako diri, no? Media gani mo. Pasabton ta siya kung magsabat siya, kung hindi siya tigna respeto tama nang yasininga side. Sa yasininga side. At least na Action Bray. Yes, go ahead. Action Bray, batian mo ko. Batian gid ma'am, clear. Ang ginayo ko sa imo. Base bala hindi ka lang niya maghipos sa palya sa ibang to. Ano gilipos? Ano matyagan mo sa akon dihaw? Iwakal na niya hasta mintras. Ate, ang ginawakal mo ang ginawakal mo subong amo na siya. Ano pag ang gusto mong idugang kung ihambal? Takaan ko na init ka sa iya daw. Sa iya ka lang init, hindi mo ko ipagsuguon niya na kay hindi mo ko yung masugo. Imo yang hindi mo ko ipagsuguon, kay hindi mo ko yung sulugoon. May boss ko diya. Nawa bala ang iban ay ang boss. Hindi na ko yung komentar sa iban kay nakagi na kami mo. Bay ilan to sila iya blabo are man. Kami nila. Are man niya karon ni. Are man niya karon kung itik-itikon ta karon bay ilan to sila balaya diri lang ta sa aton, diri lang sa Action Radio bala na no man ni. Okay ka na? Goods ka na? Okay ka na, Nay? Sige, Action Bray. Sige, salamat Ginay Lourdes, ano? Sige. Thank you. Action Firing Line. Pertis Nanay Lourdes, no? Hindi naman, Action Oliver, may itira ka pa na, no? Sige, i-reserva ko lang komentaryo ko, commercial lang ko for a while. Balikan ko, ginisumpunan ko kay kabalo ko ang emotion ni Madam Lourdes mo. Amo to nga nahambal ito sa akon nga. Basi maghipos ka dan. Hindi mo na ko pagdalahigom, balabaw sus nanay. Action Firing Line. Sige. Balikan ko dugay-dugay, ha? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabi. May gabi lang kay Sir Eric Moico, Lito Secundes Araman, nag-monitor si Matinion, si Virgie Olpinda,
Good evening, Sombray. Sakto gina, dapat magsunod gid kita sa protocol ka ofdan sa pagpangamuyo. Monitor from Celine Homes. Keep safe. Kagid, Action Brian. God bless. Alex Montesa, nag-monitor man base ang local school board ginalabo niya ang budget. Sir Bry, o kon base palangga lang sa sang district supervisor, principal ni Sir Bry. Si Ma'am full of retirement ka pa. Pinky Honto Pilye. Good evening, Sir Bry. Always kami pa tune in family Pilye sa barangay Tangob. Salamat gid. Tintin Agravante, Esperanza Amit. Veronica Santillan Manukan, monitor gida. Jose Mongcal Torilla Araman, Jean Oy si Sir, good evening, Sir Brian. More than monitor kami, always keep safe lang. Helen Montaño, naga-monitor. Mags Gapanaga Salibio Panuela, good evening, Sir Brian. Watching live from Rixan Security Agency Office, Tamiya ko Amon, General Manager, Lieutenant Ricardo Santillana. Ger, Biniabon, kapal ng mukhang principal na yan. Masyadong mayabang ang PI niya. Tintin Agravante, nag-monitor man, grade 1 na bata ko, siya man Japon. Oh. Randy Arsiaga sa Santisas, nag-monitor man. Gerp Biniabon, dapat niya patulpo para matanggalan siya ng lisensya. Adri sa amon pa lang, sir, goods na ni. Eddie Laos, nag-monitor man sa program naton. Celia Blanca, nag-monitor man. Okay man lang nga malawig ang principal sa Osaka School. Correct na. Esperanza Amit, correct, bisan gaulan, ginapasulay, pahilamon. Oo, okay lang na mag-overstay, ang maayo lang siya nga principal, damo reklamo siya. Correct. Celia Blanca daw wala man na kaso ang overstaying. Tsakto gina. Celia Blanca, basta maayo ang pagpadumala. Normilita Opiar Semiliano, good evening, sir, great lang Opiar Semiliano, salamat. Esperanza Amit, correct na, wala kaso ang wala man tagreklamo. Marilyn Abarte, naga-monitor man. Lilian Hamandron Balagosa, good evening, Sombray. Pamati kami ni Gladymay Balagosa Dinsay. Ay, doon man kilala ko niya. Si Tita Glady, si Ma'am Glady. Oo. Si nanay negro ay. Ay, nay, may gabi nay. Si nanay, gilit din niya ako, no? 1983. Good evening, Sombray. Tamiyaw ko lang nanay ko Lourdes Panuela sa Inayawan, Kawayan, kag family Panuela sa sitio Alambihod, Kalubang, Ilog. Gingging, ako to ang nagpamangkot sa kay Madam Principal about MOOE during general meeting that was 2016-2017 nga naakig siya. Ay, gali. Tiari sa Gingging ho. Rami Agsam, Alma Miharo Juaniza, mga kama gagamit Esperanza Amit, may gingamit sa COVID court nga MOOE fund pero tamawo ang laborer si Antonio Francisco Angalan. TCDN siya. Ziti Aluna, naga-monitor man. Halaka namawo na guro. Action Brian, nakasandalang da pader si Mama Kimba. Dejen Jo, nakasumuod sang tsura ni Ma'am Principal. Alma Miharo Hawaniza, hindi ka pwede katambay or kapulupungko sa may gate na yon kay gapangakig si Ma'am. Pahalinon kagidya. Ay, nanong sitwasyon naman. Hala, may tamawo nga nag-ubra sang covered court. Dejen Jo na lagot si Ma'am Principal sa Bulabog ang smoky business. Ricky Galvez, action mati di sa Isabela. George Gargasiran, hindi siya approachable klase principal sa mga parents. Basi may ginasaligan si Ma'am Principal kay manogritar ni siya mayong gabi, action Bry. Ger Biniabon, ipatulpo nyo para malaman niya ang saan niya dapat lulugar, kapal ng mukha niya. Tulpo nyo to ko na ho. Mags Gaparanaga sa Libio Pinuela, action Brian, may mga tao gid nga ara sa gobyerno nga abusar gid. Alma Miharo Waniza, gaan man chance iban nga principal nga mag-uyat sang Padanon Elementary School.
George Gargasiran, pag na-prove ang complaint sa mga parents against kay principal tapos gid retirement niya. Martin Aliling, Manuel Talaala de la Peña, Sir Bri, good evening. Sound off ko lang ang komento sa mga nasa left sa up, hindi sila mag-eskwela ko na sa poder pa si Pres Duterte. What do you think about this? Thank you. Sige, check ta na ha. JM Asdilio Banaag. Action Brian, good evening. Always ga monitor from Kabankalan. More power, God bless. Tintin again. Action Brian, kay gin hibi-hibian lang ni ma'am ang iban nga istasyon. Amo na nga naguntat. Good evening. Jen Hisulgon. By ilan na sila 10? Amo na ginamin niya. Action Brian. Okay. Mia Robles Araman. Ramonito Azero. Good evening, Sumbrayan. Great lang. Jocades Cagazero family. Watching live from Barangay 35. Jetel Humayaw, the best gid action Braya. Cool na cool gidya. Salot Salamat. Crisville Matreyes. Tobias Nets. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami dihan dumanan. God bless. Jennifer Prado Torres. Good evening, Sumbray. Watching here sa La Castellana. Jennifer Torres. Genevieve Precioso, monitor man no, kagang pamilya niya. Hindi siya palangga sa district supervisor, kundi ang division superintendent ang gapalangga siya. Grabe. Perte, sige, balikan kung iba nga komento niyo dugay. Las 8:06. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yung kag negro sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y
Walasan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Madayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Action Firing Line. Antes tasog po na ng isyo tonight, mahinggab ilang sakay na 45 o kon 5945. Good evening, Sumbray. Tamyaw ko lang family Irem, Sildora, Luntoy, sang Kinabong 3, Igmayaan. Salamat, gid. Halin sakay 2893. Good evening, Sumbray. Tawa ko kay nanay. Akig na tos nanay. 9733 PM Action Bray, mag-travel ang mga maestra sa MOA Manila. Ginakwa ang budget sa MOO igro ni nila ginakuha ang budget. Dapat ginman halin sa kay 1510 Action Bray, good evening. Kami diri sa Kansilayan naga-suffer man sang baho sang isa kamanukan, labi na gid subong amihan na ang hangin. Thanks, gid. Sige, palabot na kay boss, kay sila nang bahala. Halin sa kay 7084, okay, i-install niya ang GPS o mga Dragon Balls maning iyaman. Halin sa kay 7129, good evening, Sombray. Wala na pulos ang dakpanay sang panahor. Kaluluoy ang ordinaryo nga tao kay maplantsa gid sa 30K o mapiyansa sang 30K pro ang dalagko gina mga tawo madakpan wala gani ginalawag ang ngalan ka ginakapan-kapan lang nila. God bless you, idol. Ay gali ka. Tiyan mo tong muno ko kay na gani mo. Action Firing Line. Sige, kay na interview ta si Nanay Lourdes sa Noniela, no, sang Pandanon. Tiyan mo tong palayag niya, no? Anyways, parte sa overstaying na daw hindi kita kabuot sina, no? Kaya nakadepende ina sa Department of Education, no?
Pag-intindi ko, every 5 years, dapat may mga changes. Giman, pero kung mayo malang yung sining kwan, performance, goods gid lang, pero tigil na reklamo, ganun pero dali gid lang. Pwede lang antad action level. Okay, sige, dali gid lang kay may bisita ta sa ton nga linya, may connection ini kay Nanay Lourdes nga reklamo ha. Online sa firing line. Sa ton nga linya si Sir Ayan Arnaiz, ang spokesperson sang DepEd diri sa Negros Occidental. Sir, maayong gabi dira sa imo. Maayong gabi man, Action Brian, kay sa mga nagapamati sa imo nga programa sa Subo nga gabi. Aha. Salamat gid sa time sa madasig nga pag-action. Sir Arnaiz, sir, ano? Sir, nakalambot na sa inyo, sir, ang reklamo against kay Madam Leia Kimbas ang Pandanon Elementary School. Actually, Action Brian, ang ginatumod sa isa ka balikan no, nga nagwa sa mga media na nakalabot na ina sa division office kag pamalutan na kamo nga ang division office nag-ubra na tikang para ma-actionan nila. Kung ano man inangatikang inquiry, no? Naubra na sa inquiry para malabot na sa division ang kamatuoran ng kanan na ginatuhoy dira sa ila nga sulat. Nag-ubra kita inquiry para ma-validate, malantaw ang veracity, ang kamatuoran sa gina-claim nga mga issue nga hara dira sa sulat. Aha. Okay. Sir, ari na lang pagido. Sa rambal mo na sa division office ka gina-imbestigahan na, pero may gusto lang kami klarohon. Ang isa ka principal, sir, pila gid ka tuig ang iya nga pag-stay sa isa ka bulutuan or ano nga sitwasyon? May mga order ina nga dapat dira ka lang asta or nakadepende sa iya sining pagdumala? Actually, Action Brian, no, may harakit sa DEX, hindi pa na siya DepEd na order, no? Okay. DEX order, pero in effect pa na siya, DEX order number 7 of 1999. Dila nagabutang nga supposedly ang mga school heads are good only for 5 years sa ilang eskwelahan. Okay. However, sa tanan man nga layi, it's not absolute, no? May kumpisa, may mga considerations, may mga kumbaga may mga adjustments man yung ginaobra which is also allowed. Kaya tungod na kung gasubra kita sa 5 years, bangod may mga other factors na gina-take into consideration. One of that factor is, for example, is the medical or the health condition of the school head. Okay. So kung baga, although pwede na sila masaylo anywhere in the division of Negros Occidental, you have to consider also kung ina nga school head may masakit, alang itapok mo na sa sakundento nga punta to para lang ma-transfer mo siya. Okay. So these are, hindi lang amon nga factor, damong pagid na mga factor nga ginakonsiderar sang ato nga mga superintendent, kay mga superintendent ang regarding sa school head, superintendent ang may authority to reassign them to different stations. Amo na sa Action Brian. So sa case ni Ma'am Leia, 15 years na sa sinala nga bulutuan, ano man basi amo nagro consideration? That is possible, Action Brian. No? You have to remember also that the division of Negros Occidental is a large division. Kung baga pilang ikabilog 600, kasi ang una sobra pa sa 600, kaya isang chimpo nga na ara pa sa ato ng himamaylan ng sitalay. So, kada ko sobra 1,000 na time ang ato na mga eskwelahan. So, kung baga, sa kada muon sa eskwelahan, you cannot always keep track of the people nga nagapinungko sa kada eskwelahan. Especially, may mga priorities man ang kada superintendent kung ano unahon na mga butang na para mas mapaayo ang mga eskwelahan naton. So kung kisa nagka-sidetrack ang inyong mga detalye, may mga ma-miss out man siguro hasta nga siguro amo na nga mga rason man na naga-overstay ang hindi man nasala ang principal, you have to take note of that. Yes. Kung isa nagakabislok lang sa mga appointing man ng mga people in authority, kaya tungod naman ang hambal ko, may mga priorities mas lang ang ginauna naton para masakayuhan sang tanan. I see. At least na hibalaan naton subong, ano nga may mga consideration labi na gid kon health problem kag iban pa. Sir,
ginaobligar sang eskwelahan, sir, ang magpaamot-amot sa mga ginikanan kung ang mga kabataan may ara sa mga hampang mga district meet na Blasirhaw? Ang aton we have policy sa DepEd do nga ang contribution why gid dayag ginaobra sa eskwelahan except there are only two entities sa aton na eskwelahan who can do fundraising pero with a resolution, no? Nga ginagrihan sang kabilugan in short. PTA, that's the PTA and the student organizations. You have to remember that. Pwede sila obra mga resolution kag ginaagrihan sang kabilugan, sa majority, nga kung gusto nila mag fundraising. However, despite the resolution, it's not mandatory. Hindi na siya mandatory. Correct. So, kung ano, tapos hindi sila ka-demand sa amount, kundi kung ano lang ang posible, kung ano lang ang kaya sa mga tao, o sa mga ginikanan man, iba na ginikanan, sa sila nga eskwelahan. So, kumbaga, they are allowed but they cannot mandate. They cannot force people or they cannot force other parents or other students to give, especially nga ginalantaw natin dira always ang financial capacity sang kada isa. Okay? Pero kung for example, kay tungod na may ara kita yan, no contribution policy sa DepEd, kung let's say for example by a certain group nga magreklamo, that resolution sa PTA or kung sa SSG mismo could be superseded by that DepEd policy nga no contribution. Yes. Amo na nga, kumbaga, antes dapat mag-ubra sa resolution, may consultation sa kada isa kay para mag-abot ang tion, wala sa may magreklamo. Yes. Okay? Amo na siyang aton nga polisiya. Okay, sige, pamangkuton ta na to sila kung may mga house rules kumbaga or may mga agreement ni sila kay ti ang reklamo man nila diri ginapaamot kung may lakat ang kabataan ti kabalo naman kita sir maginikanan once ang bata naga-intra sa mga aktibidad ilabi na gid kung ginaengkwentro sa iban nga bulutuan ga enjoy na sila despite sang kapigaduhon kay ginapaamot ni ma'am para ang bata maka-intra sige lang pero tiyan mo na ang sitwasyon subong. Sir may ginapang ini mga MOO ini sir ano gid ang ginagamitan gid sini na kay ining mga tagreklamo nagapamangkot kay Ma'am Kimba. Ma'am, ano giblang ginagamitan sang MOO ini? Hambal sang tagreklamo, si hindi ko ni ma-explicar sa inyo, hambal ni Ma'am Kimba, hindi ko ni ma-explicar sa inyo kay English ini, hindi man kamugyapon kay inchende. Subong sir pinchindihon ta sila, anong ginagamit sang MOO ini sir? Antes ko mag-explicar sa action, Brian, no? I have to make it clear, no? Ang tanan niya are just still allegations. Yes, no? allegations, sir. Kung ano man ang nabasahan nyo sa sulat, wala ba ito kabasa kasulat mismo, but these are all allegations. We cannot really judge the person just because of that letter. That is the reason why we have to do inquiry in order to check and to confirm the validity and the truthfulness of the issues. That's why ang interview ko kay Madam Lourdes ang tagreklamo gina-consider ko gito yung akusasyon palang gid tanan-tanan. Ara sa DepEd ang investigation gid sini, sir. You have to remember, Brian, in any law, any court of law, a person alleged or accused is you have to consider them as innocent until proven guilty. Okay. Yes. So like hindi kita ka make judgments. That's why nga we have, as much as possible, we have to advise people to refrain from making side comments or bashing the person. Kaya may patakalabot sa kamatuoran, di ko ano ang kamatuoran sila. That's why tonight dire na lang dire na lang ko sir maayo sa imo sang MOO ini ko nano ginausaran siniya para masanagan ining mga utod tanga tagreklamo sir. Thank you gid sir. Okay, with regard to the MOOA, ang iya given given the name itself, maintenance and other operating expenses. Meaning to say that is used for the maintenance and the operation of the school. Like for example, ang kuryente, ang tubig, ang mga repairs, ang mga aga-hire sila sa gwardya, amo ni ang mga supplies pa nila, ang mga galamito nila sa sulod ng eskwelahan. This is the expenses na allowed for the MOOE. Now,
paano na siya ginasuma na siya ako hindi lang Yes, ako yes. detalyado gisa pero ginasuma niya sa number of students kag sa mga number of teachers and even the classrooms. Yes. So pangano na siya may mga kumbaga sa kada estudyante may amount sa kada ministro hindi lang ko sigurado kag hindi ko may formula na that's the Yes. Mong coding formula after na siya sa former naton Secretary of DBM ata. Si pa-budget yon sa DBM si Secretary Pongkodin no. May formula na kung hindi lang ko sigurado galing sa amount sa kada tao at sa kada ginapartinisaran no. So amo na sa kumbaga kung let's say for example 200 lang imo estudyante polo bilog ministra mo what do you expect from the MOE sa eskwelahan although sa kada quarter may ara niya sila kumbaga may ara the amount na mo na siyang standard ginagadugang ang number of students no pero given that ang kurente mong suga mo lang taon mo kung kisa ang MOE nga naging ipit-ipit na lang na kulang pa iyon eksakto ina limitado ina kay kada mo sa expenses ng imo eskwelahan. For example, nagkaragwasdak na ang imo nga ato tungkol sang bagyo or what. Okay. Kung wala kay may makuha, hindi man na mag-budgetan dali-dali isang DepEd. So you have to get it from your MOE para ma-repair mo na. Kung kisa ma-repair mo, tunga lang gani, tungkol hindi nakalabo sa pihak pangapanapas ang imo atop, ang imo nga kwarta. So, we are talking about MOE, pero we have to look into also anong ginapagastuhan, ano ang kalagko ang sang ginagastuhan sa kada eskwelahan. So, it doesn't mean na nakaubos ang MOE, nga ang nakaubos na mahambal, maduda ka kung nagakaubos na nga ang atop. Balikan ta sa Sir Arnaiz Abe kanami sa explanation niya parti sa MOOE nga ini. Action Firing Line. Kensindi ko nga ini nga MOOE nga ini para ni sa utilization sa mga kinanglanon sang bulutuan na hindi na para sa mga activities for the children Abe or sa kung ano-ano pa dira nga ginagamit Abe balikan ti si Sir. Yes, amo na sa Brian. Kung baga makita mo ang MOE sa mga makita mo sa eskwelahan nga kayo, may gwardyada, you know, all these things. Kaya kung dira na siya nagakanto ang ina nga kwarta. Ti at least balaan ta subong balaan nyo na taga Pandanon i-check nyo to kung may ginakayo o madang bintana nga narusdak no. Regarding Sir, may ginapang kabalo naman ta subong sa bago nga dimension sa aton sini nga kalibutan technology ano. Pa-HND namon may ara sang 12 tanan ka mga computers nga computer units nga tutusubong sa sini nga bulutuan. According again allegation nila way gid katilaw kabataan nila gamit da nagkalalawaan na lang. Ano ni Sir Man dapat ang mga computer para sa ano ginisertan I cannot speak for that particular case, you know, Brian. Okay, because I am not yet privy to the details of the paano to nagkaratapo. Okay. In general, I will tell you that the DepEd has a DepEd computerization program. I mean, yes. So, kung baga it's not every year. May mga years nga gahatag si Central Office a number of computers sa mga, hindi man sa kabilugan sa kada batch. Ina-batch by batch ng mga eskwelahan. Pero majority or most of the school or all of the school have already been given. So ang iba nagdaan na kasi sila nagbilong sa batch 1. Ang inyong eskwelahan nabilong sa batch 2. So medyo gulo bago pa. Ang inyong eskwelahan bago pa kay kaya sinilang yakatuig siya nga batch na include. So kumbaga may mga certain number of computer packages na ginhatag sa mga eskwelahan for the use para sa computer class ng mga bata, especially nga may computer niya tudlo na man from elementary to high school. Yes. However, you have to take note that it's not a 1:1 ratio ha. Yes. Kung baga certain portion lang, for example, 12 lang ginhatag sila, blah. Kung isa ka classroom, 40 ka bata, masulod sa computer room, 12 lang ka computer. Kung divide mo bing 12 sa 40, kaya mo na tagtatlong bata sa isa ka computer. Now, amo na siyang ginagamit sa pagtudlo sa computer sa mga kabataan. Pero, amo nang problema lang, kaya tungkol limitado yung number of
unit, hindi sila matalapod, din na makatandog sila sa computer in one class. Aha. So, batch by batch ba sila? Pero Yes. silang lang ginahatag na ng DepEd para mausar sa mga kabataan. And as a matter of fact, this pandemic na situation na ton, that is allowed by DepEd to be brought home by the teachers who do not have computers to use sa ilang panimalay. So, kung ginahalungan sa ato ng mga eskwelahan, kaya, kumbaga, limited man ang use kasi was why nataas yung mga units sila na makatuig naman na mabot na magtan kita sa mga bago na mga packages. Sige. Sir, ma-update ko sini sa imo regarding sa reklamo sa mga tagreklamo sang Pandanon Don Salvador Benedicto. Kaya according to you, while ago nag-mention nga ti ara ginaaksyonan na subong sang DepEd kag ilang taon gid kuno ang pagkalihiti mo sa ila sini nga reklamo, sir, no? Next week guro sir, mamangkot-mangkot ko sa imo liwat. Salamat gid, sir. Depende na action, Brian, sa lakat man sa investigasyon. You know, sa sumo mabuday mag-travel. Yes. Kadabo man sa mga aktibidades ng kada eskwelahan sa division office. So kumbaga kung may schedule, kung may maka-schedule, pwede nga mapadayon. Pero I assure you kay kaginaging pamangkot kung ginangaton yung mga lideres sa division office that they are really doing something. They are acting on it. We will get to the bottom of things eventually, no? Kung matapos ng ilang investigasyon. Sir, salamat gid, mayong gabi, mabuhay ka, sir. Thank you again. Mayong gabi man, Action Brian. Yes, sir. Action Firing Line. Okay, dira lang taan ay asta. Manang Lourdes, ma'am, kag mga tagreklamo da sa Pandanon, may ara sang paglakat sang inyong sini nga reklamo dira sa Department of Education. Action Firing Line. Hulat-hulaton tang ila sini nga investigation. Kay hindi man na ora mismo nga pagpasa nyo today, buwas mahambal sila nga Leia Kimbahalin, Canada. Action Firing Line. Kung madumduman nyo, ma'am, nagsaka da ang pila ka mga officers ng Lunes, kung di ka magsala, amo na to may bigro ang start sa ila investigation nga nagpadulong sila dira o galing on leave si Madam Kimba. Action Firing Line. So hulat-hulaton ta, no, manang Lourdes, ma'am, kung naga-monitor pa ikaw dira subong, hulat-hulaton ta kay nagpasalig, may investigation nga ginahimo sila ang Department of Education. Para naman niya kay Madam Kimba, ma'am, ako ya open gig kami, no? Kami diri sa Action Radio Bacolod sa pagbaton sang imo sining explanation, no? Kay kabalo naman kita tanan naga-monitor subong didto ang pagduda nila ara tanan sa imo. Ako nagapati ko nga ini tanan nga ginpanghambal ni Manang Lourdes tonight. Those are allegations. May mga dokumento sila nga ginauyatan. Ang ginambal nila nga nagpatindog ikaw dira sang covered court, ang balayan kag ang imutangan kaatop, kawayan kag kahoy tinakit-an ko man ang litrato. Na-prove nila, na transparency man ang ginapangita nila kung tani mo. Kag ang overstaying tiyan mo tong gina do na hitsot na naman tong may mga consideration. Action Firing Line. Simple man lang di tani mo, no? Ang masakit diri mo sinipagpangsingka na mo sinabla. May naga-chat diri sa aton a certain gingging ho. Siya tong ginamensyon kay ina ni Nanay Lourdes nga ginsinggitan ni Madam Kimba. Action Firing Line. Sa 2016 bala ko no 2017 nga school year. Tinga maninggit kay gid ma'am. Action Firing Line. Dapat tani kon principal, ikaw ang numero 1 nga magatudlo sang maayo nga batasan dira sa mga manunudlo padulong sa mga estudyante. Action Firing Line. Do hindi na ginman guro manami mag-inamos na, no? Nga magpinaninggit kita, no? Anyways, dira lang ko anay hasta, no? Naka-interview na kita sa Department of Education. May initials na kamo nga amo na ang may initials na kamo na amo nang lakat suwong sininasambit nga issue. So tingwaon naton ini hasta maglabot gi sa punto kung ano ang mga decision sang Department of Education. Me myself,
gi-interview lang ako diri na. Importante na pabalotas pumuloyo nga mo na subong ang tikang nga nagakahinabo, no? Batok sa kay Ma'am Kimba. Action firing line. Portino, basta involved ang kwarta gani mabulubudlay gid. Basta kwartang involved. Prangkang istorya ginayo ko si Madam Kimba nga mag-interview kita why siya, no? Why siya? Basi buwasa. Batian tanip buwas, suliton tanaman ni buwas. Kay ang aton diri bulig man kay Madam Kimba kung paano yun i-explica sa publiko. Action firing line. Ang ila sini nga reklamo. Pero kung hindi gid si Ma'am, tiway gid mahimo. Dagi na respeto tagi siya kay may right of no man ni siya sa kogalingon niya to remain silent man action Oliver mo. May ara kita sang freedom nga tagsa isa tagsa sa aton. Di ko hindi si Ma'am Kimba, way gid problema Ma'am, respeto kami sa imo. Dito na lang kami madirekta sa DepEd mismo. Action firing line. Sige, dira lang ko na hindi ko ya brutal maghambal. Kay kablo kadamo ga chat dihon hindi nataamo sina, no? Pating panghilabot nyo sa iban to bay ina lang to ninyo. Diri lang taya. Bay ina lang to. Ari ba mga tao? Mabutang pa ta sa intonsis. Las 8:36 ini nga pagpangalagad naton dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Capsule mga kaksyon. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag May gabi liwat kay Ma'am Merly Gonzaga. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami diri sa Amon, Barangay Alihis. Stay safe, God bless. Melanie Mondia Mahinay, naga-monitor man. Ophelia Galiro RC. Good evening, Sir Bry. Check attendance lang, watching live from Isabela. Watching live from Isabela with Jovelyn. John Sibalios, yung gabi ak Sumbray. Ma'am Lourdes, pati pagid tani mga teachers bakod pagid mo. More power, Action Bry Radio, keep safe all staff. Roberto Lames, si Eve Rigby, good evening, dapat after years gina-reshuffling ina ang mga principal. Virgie Olpinda, Action Bry, bao pagatuan kagid niya sa ila para makita mo ila COVID court daw, inspector ka ba? Mags Gapanaga sa Libio Penuela, Action Bry, na ugot gid si nanay. Tere Simpronyong Araman, Smile Albanez, Alex Montesa, nakasandad lang na dila ni nanay Sir Bry. Pumatyaga nila, sulugoon ka lang na. Talang kilay ko. Rochelle Cruz, Siliador Sailo. Good evening, Sir Bry. Patamyaw family Sailo kag Siliador. Grabe, Child Lourdes ba? Nangisog. Patulpo chay. Richard Akupan Urbano, good evening, Sumbrayan. Nag-monitor kami di More Power to program. John Sibalios, na ano man si Nanay Lourdes man daw, hambalan niya pagka nga ikaw gani gawaragwag. Ang puso mo na Lourdes, easy lang. Greet ko lang na body ko. Rodelio Balunan. Si Asiren Gonzales, good evening, Sumbrayan. Ga-monitor kami sa Boulevard Reclamation Area. Palihog lang, greet mga kids ko, Lorraine, Lalaine, kag Lance Yori, salamat gid More Power Action Radio. God bless. Jennifer Opolencia. Good evening, Sumbray. Patamyaw ko lang si Tatay Jolie. Ginahuli jagid radyo, makapamati sa imo, salamat. Faith Joy Tumbukon pa lang sa Araman. Stephanie Magbanwa, good evening, Sumbray. Share ko lang sa private school grade and teacher sa Filipino sang bata ko. Sa online class, si Ma'am gahatag 75, ang lowest grade, wala gid consideration. Uy, nano. Pwede na. Natak-an na gani ang mga bata sang online nga ini tapos
panghatag nga grades, share ko lang, God bless. Ano nga school ina? Ay, sobra. Rosalina Arellano Espadero, Jennifer Prado Torres, grabe man si ma'am, no? Di bali kay mahalin siya gali. Salot gid kasi Action Radio Bacolod, labi na gid sa mga anchor. God bless sa inyo, great lang family Prado Torres. Dennis Richard Tiboroma, grabe gali diri sa Monya, magkwarta sa lata, 50% ginabalik niya. Gingging Exumbray, still monitoring Salamat gid. Manuel Taala de la Peña, thanks kayo Exumbray kay tan-aw ko tanan nga Pinoy bata man no tigulang apektado sini. Kay isa ini ka problema sa ato nasyon, dako gid gastos ang Pinas party sini. Ang dapat nga masolbar na ini kabataan amo ang futuro sa aton, di bla? Yes, gina. Almira Lim Malazarte, Jo Marie Formentira, good evening Exumbray, monitor lang Jenny Perez Benalbagan, salamat gid. Si Nokinia Araman, good evening Sir Ayan. Si Michael John Season, good evening Son Brian, always monitor sa program mo. Hello to all Energy Fans Club from Paranaque with love. Marilo Amit Martinez, Richard Periwilo Alit Naraman. Melanie Mendoza, good evening Son Brian, monitor lang kami dia sa Estefania. Christine Minies Villalubos, good evening Sir Michael John P. Season, good evening sa tanan nga members ng Energy Fans Club. Si Berry Colado Itor Zalita, Maria Teresa, wala man gabayad tubig Exumbray, wala man da gwardya, oy ti disgrasya gid. Tubong Banwa, Tungburan Tuaryong. Exumbray, good evening. Watching live Bilyarte Condominium, liog lang great Kapitan Tuario sa Barangay Lalagsan, lakas nila nakag sa akon wife Rhea De Leon Tuario, sa amon 4 kids RR, aming princess kag Zia Tatay Tinoy Tuario, kag Nanay Rosie, si Choi Polion Baltasar, Chay Potot kag Bilasco nga si Joven Panes sa Inom Tanduay. Sige pamati Action Radio. Salamat. Lani Mitukwa Araman. Marilo Amit Martinez, hindi man gid nyo ang singagin butang. Dako sang budget pero frame lang. Libre tubig sir. Tuod no. Marilo Amit Martinez, mga bata pagani gapang nag-ob kay libre tubig. Sa wayang gani muson mga estudyante kay hindi pagpausar ang CR, wala tubig. Ay, sus ko nga obra ni sa pandanon. DJ Jonah, nasubrahan gani katago, ginlumutan ang ila computer. Jonah Swam, good evening Exumbray, keep safe always, God bless. Maria Fe Maravilla, good evening Exumbrayan, good evening Bacolod from Palawan. Ariel Kabatak Exumbray, good evening, monitor lang ko dia. Sulod Central La Carlota, great lang wife ko, Nilida Kabatak from Ariel Kabatak. Sige, salamat gid sa inyo. Las 8:43, balik ko dugay-dugay dara lang kamo ha. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Buwas nga adlaw mga kaksyon tingwa anta nga malabot ang supervisor, no? Kadamo naga-request diri sa ton, salamat gidra sa inyo. Ang supervisor buwas kabay pa nga malabot na ton. Grabe si Ma'am Principal Action Oliver. Pati supervisor hindi pinatawad. Grabe tuod mo. Ti abilan tawon tanibe. Buwas kabay pa nga naka-monitor subong supervisor ni Ma'am Kimba abi. Kay buwas ayoon ta siya, no? Mga ayo kay nga balita nga lain na sa probinsya with Action Marlon hinabiya bisan pila na lang ka ginutlo ang nabilin. Bitinon ko man gamay nga ton sini nga mga tagpalamati no? Kay tunto ginwas tintin lang mo. Ten. Tuod ka. Diri wawaw dito hibi sige, pabawasan ko na. Ang supervisor, si Madam Roselyn Lanuza, may nag-provide na sa aton diri sang yasiring contact number. Pabawasan ko no? Para at least makulo kompleto tagin ni. Diri ko na sa probinsya nga balita. Action Mar, may gabi. Aksyon na bra, mayong gabi, ginaklaro lang sang kapitan sang Barangay San Jose. Sa asurad sang Sipalay, way nga balakan ang ila sa mga residente bago na natabo nga pag-awas kag pag-awas sa sining tubig sa sining ginatawag nga pit mining kining tuman ka dalom kag tuman ka sangkad nga buho bala tugas ang paggamina sa Barangay San Jose. Way ni sa nang gitugang halit sa property or sa kabuhi sang tao sa mga barangay. Now, ikaduan na ni Aksyon Baray nga natabo nag-awas ning tubig. Nagligad nga 2019. Amo man ang natabo. Galing kay lang si Kapitan Marlon Canilio Sr. kadumdum ko nanuyad tong bulan na tabo. Now, ang area sobra 30 hektarya sa Sonbray mo ang katangkaron. Bali daw yahong ni sao daw kalaha. Kunara ka ba sa babaw.
aerial view ginatawag, daw kalaha siya, buho siya. So mayara sa isang pinakadalom nga buho sa atunga gid. Kaya sa atunga na ang kadalomon sang buho Aksumbray, 285 metros ang kadalomon niya. So grabe kadalom. Doon nag-stop na operation. Copper mine niya na siya. Naguntak sa Aksumbray sang operation sang tuig 2001 pa. 2001, mga 2 ka dekada na sa buong mga 19 ka tuig na sang why na nag-operate. So, kada ulan, may tubig tiner hasta nga napuno Akson na Bray. Napuslan man sang syudad kay ginahimo nila Aksumbray na nga stakan sang tubig nga ang tubig sang ulihi ginakuha bilang supply Aksumbray sa irrigation pakadto sa mga talamnan. Ugaling kay natabuan ng ligad ko di driving pagbubo sa ulan. Plus inang buho Aksumbray da ang mining pit or pit mining. May ara sang tuburan. Ina may mga tuburan kung nagulan, grabe man ang tubod. So ang tubig halin sa ulan, kag ang tubod halin sa tuburan, amo nagdalantaw. Nga rason ko nga ang nabuwang na buhang ang mga material Aksumbray din tampok nila da. Kaya may arasang kalog mo halin sa mining pit, may kalog mo ng serbi alagyan sa tubig. Bukas nga magpatubig sila sa mga talamnan. So pag bubo sa ulan, pag panahon sa tigulan Aksumbray, ginpunungan nila na, ginbutangan sa mga materialis. So pag awas, yan ang punong na, nabuhang na. So manang rason kung nga nag-awas ang tubig. Pero why man sang halit kay ang more or less ang pulabanta ni Kapitan Cadillo ang nahawas o nagguha nga tubig Aksumbray mga 3 meters man lang halin sa mga 3 meters abi ang kadalomon sang tubig nga nag-awas halin sa kapugusan sa sinang pit mining. Dari si Kapitan Cadillo. Bilang mga naman sir, hindi man wala man delikado sir. Ang pag-abot mo sa libil sa sapa, o mauntat naman sa sanggwa, kaya ang singking namon, below sea level na mo. Oo. Di pag abot na sa elevation sa suba, mas naplaraya ang flowing sa tubig. Oo. Pero why man sir, kaya ginpamalis ang ilyo si Palay, gintabunan man na hingagaw. Oo. Para ang tubig hindi man mawas out, para magtingadlaw, magamit liwat sa talamnan sa irrigation. Mga tuburan naman nga sa kilid na sir, kinamo na siya sa mga tuburan sir mo. Kung magtingadlaw, ang iyan na tuburan, hindi na sa magtaas, kay matungod kay kinasuyop sa adlaw. Tingulan sir, ang mga tuburan gabuhi, mula nga gakusog sa, ang ilang sir nga gintabon sa kalog, sir nga ginapagyan tubig para kwa irrigasyon. Hindi natabunan na, nalapawan sa tubig, amo to nga nabuwang ang itabon nila. Ang area nga tubig sir, dira lang sa mga estimated ko, dira lang sa 3 meters ang area nga tubig. Wala sang tuwali, wala sang may damage, mga sapat o ano, wala man. Ang pagpaphaga sa kapitan sang San Jose na si Marlon Canilio Senior. May lang gid no kay why man siya ginagdako no, bao ka delikado no. Ang yes Aksumbray kag layo-layo ang distansya sa balay. Mga 700 meters man. Medyo layo man siya. Ang distansya halin dara pasirang ginatawag nga mining pit or pit mining. Nakatuan ko na Aksumbray mo. Puro tigay makadalom sa tubig ni. Kay nakulbaan ng tablang, tabo tubla sa Magat Dam ba daw? Ganit man. Oo. So, basi mayara man sang gina may ideya man siguro nga to sa di nga syudad para nga ma-sure panalik na magluntad ni liwat o magkita pa kayo. Ini pag-awas o ang awas ng tubig wa isang mahalitan na po nga property o kung taboy istaw. Sige. Amo nang report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action na Marlon Herboya. Una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar. Porting mga chat diri sa aton kay Ma'am Kimba ba rin niya. Siya why na daya tubi ang eskwelahan, ang mga kabataan na nagasag-ob para makatubi. Siya way ginapausar ang CR da kay wala tubi dito sa Kahagunuyan ga kadto Action Olivero. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito
ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kailangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19?
Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na. Ang mga ibang nga mensahe nyo nga way kumalandbot pasensya gida. Kaya namit bisang aton sila nga issue tonight. Abasanta sugpuran tabuas dira balik ka mo pamati ha. Sige Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Cantong, standby karon sa Action Aid Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Borden, nagapasalamat gida no. Maghilibati tabuas sa pamagyapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,